Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa Bacolod City, 30 ka mga traffic enforcer may mawadaan sa trabaho bangod wala makapasar sa gitpatigayon nga evaluation. May report si Nico Delfin. Sa 210 ka mga traffic enforcers ka napaidalom sa aptitude test, katunga lamang ang nakapasar. Ang iban, gintagaan na lang sang konsiderasyon na good makapadayon sa pagtrabaho. Pero suno kay Police Major Junzi Liba, Administrative Officer sa Bacolod Traffic Authority Office, may 30 sa ila ang makabig disqualified kag sarang madulaan sang trabaho bangod magluwas ka naglagabong sa test, mayara man sa may ginabatyag nga balatian. Kakason tagay kay ang consideration tadi mo na ang ila ability to read and write, and then wala sa skill sabi. Tapos ang lain pati may aligid nga mga high blood gid siya. So may health reasons, ang rest naton nga base may dito ang ilang pangayo may madisgrasya ang enforcer sa dalan. Suno pa kay Liba nga Assistant Headman sa Traffic Enforcement Unit, magahatag pa sila sang dugang nga seminar para sa mga traffic enforcers. Ang iningaton niya nga hindi anang na-rated ta as 4. Natanaw ko man nga may ara man applicable like nga medyo panday sila. Pwede sila magamit yapon sa engineering other department. So pwede sila ma-convert. Natisali nga kung pila ni sila na porta na i-re-evaluate ko ni siya ang rated ta nga 4. Plano man sang syudad suno sa iya nga mag-hire sang isa kagatos pa ka mga traffic enforcers bilang pagpanghanda sa Mascara Festival. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.